squad ng iba't ibang rehiyon na ihahatid ng 14-man team ng K5 News FM Philippines. Mapapakinggan ang lahat ng mga kaganapan sa Palarong Pambansa 2025 dito lamang sa kampiyon sa sports na himpilan, K5 News FM Philippines. K5 News FM Palarong Pambansa special coverage ay hatid sa inyo ng Clinica Power Trio, DTX 500, The Superior Antioxidant, Mighty C, Alkaline Vitamin C, D3 Bio, your antiviral and bacterial specialist, DTX Coffee Mix, at Extend Food Supplement for Men. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumarkos ang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang ka bulan nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako gali si Abigail Luza sa estudyante. Ga problema gid ko kay kadasig sa akong madulaan gana magtuon. Sakit tayo na akong ulo. Ti inom ko Mighty C alkaline vitamin C. Kag subong kanami sa akong paminsari. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:03. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sport at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Webes nga adlaw, Mayo 29, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Sa gihapon, sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ini si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para malikaw kita si Dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, masobra 200 ka mga drivers ginpedalom sa surprise random drug testing sang LTO Region 6. Sa dugang balita lokal, Western Visayas nalutos ang defending champion sa basketball secondary boys nga NCR sa quarterfinals sang 2025 palarong pambansa. Samtang Mayor Jerry Triñas ginpangabay ang mga Ilonggo nga untato na ang pag-share kag pag-repost sang content sang social media influencer nga si Yubab. Sa dugang headlines, alias Michael nga gratudlo ulihi nga kaupod ni Henson nga rasapon patay sa banwa sang Kalinog bago matabo ang krimen, nagpaatag sang iyabahin. Sa nagapanguna nga balita nasyonal, UP Lodin Darlene Berberabi ginapoint bilang bago nga Solicitor General. Sa dugang balita nasyonal, Philippine National Police sa PNP handa nga buligan ang Department of Justice sa tion nga makabalik na sa pungsod si anay Congressman Tevez. Balita sa international. Germany magabulig sa Ukraine sa paghimo sa ila long-range missile. Sa aton balita sa patagsang sports, Oklahoma City Thunder gintapos na ang serye kontra sa Minnesota Timberwolves sa Western Conference Finals. Kag sa aton balita sa patagsang entertainment, Ivana Alawi ginapayag nga kirida ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Mayad to ba nung aton mga headlines sa aton nagapanguna nga mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo, apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:09. Kagkaroon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyo mabatian igadulong sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix with ang palaya, chia seeds, and the sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibi sang pagka-diabetiko nga bawal na ang pag-inom sang kape nga puro kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix ang pinaka-healthy nga kape. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal, kapin sa 200 tanan ka mga drivers sa duha ka mga terminal ang ginpedalom sa surprise random drug testing nga gipatigayon sang Land Transportation Office o kon LTO Region 6. Kaupod ang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA sa siyudad sang Iloilo. Ginpatigayon ang testing sa Tagbak Terminal kag Ongka Terminal, kung sa diin 112 ang gikan sa Tagbak Terminal kag 104 naman ang nagikan sa Ongka Terminal. Samtang isa naman ka tricycle driver sa Tagbak Terminal ang nagpositibo sa nasamit nga drug test.
Nahibalaan nga ang nagpatigayon sa surprise random drug testing ang ginmando ni President Ferdinand Marcos Jr. kaupod sa Department of Transportation Secretary Vince Dizon agud nga mapasiguro nga safe ang mga motorista sa ila pagbiyahe. Sa kaangot nga balita lokal, nagpositibo ang isa ka tricycle driver sa ginpatigayon nga surprise sa kon random drug testing sang Land Transportation Office sa kon LTO Region 6 kaupod ang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA Region 6 sa Tagbak Terminal sa distrito sang Haro subong nga Miyerkules sa Mayo 29. Suro kay Assistant o kon LTO 6 Assistant Regional Director Jack Hunlo ang nagpositibo nga driver ang ipaidalom sa confirmatory test kag kun magpositibo sarang nga ma-revoke ang lisensya siniya. Magluwas sa Tagbak Terminal, nagpatigayon man sang testing ang nasambit nga ahensya sa Ungka Terminal. Kung madumduman nga sang damlaglang, kadungan sang pag-obserbar sang Holy Week, nagpatigayon man sang testing ang LTO 6 kaupod ang PDEA sa diin 4 ang nagpositibo. Sa ibang paginaton nga balita lokal, ginlutos sang Western Visayas ang defending champion sa basketball secondary boys ang National Capital Region sa score nga 76-67 sa quarterfinals sa nagapadayon nga 2025 palarong pambansa sa Lawag City, Ilocos Norte. Bangod sini, madamo ang nakibot nga mga supporters ang duha ka team, bangod madamo ang nagalaom nga madipinsahan sa NCR ang ilang titulo. Apang bangod nga tuman kapagsik ang team Western Visayas, wala na nadipinsahan sa NCR ang ila pagka-defending champion. Naibulaan ang team Western Visayas ang ginarepresentar sang St. Robert's International Academy sa siyudad sang Iloilo. Sa dugang update sa palarong pambansa 2025, sulod na sa championship round ang baseball elementary sang Anilaw Central Elementary School nga tiglawas ang Western Visayas sa 2025 palarong pambansa sa Ilocos Norte. Iri matapos nga ginlutos ang team Wivraa ang Cordillera Administrative Region o CONCAR sa score nga 4-3 sa semifinals nga ginhiwat sa Lumnak Sports Complex, Ventar sa Ilocos Norte, Mayo 29. Sa exclusive interview sang K5 News FM Iloilo kay Head Coach Art Ancino, ginpahayag sini nga tuman ka intense o kon mainit ang hampang sa semifinal. Sa riin, wala sila nagalaom nga malagas pa nila ang score sang Cordillera Administrative Region. Dugang pa sini nga ginsabat gid sang Ginoo ang pagpangamuyo sini nga makahampang sila sa championship round kag naglaom sila nga ila madepensahan ang titulo bilang defending champion sang 2024 palarong pambansa sa baseball elementary boys. Alas 6:13 ang aton oras, Philippine Standard Time. Ang masulod naman nga mga balita lokal nga inyo mabatian ni gadulong sa kalwan sang Mighty C, alkaline-based nga vitamin C. Wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinanan. Mighty C, labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian, ilabi na ang stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Sa dugang panaton nga mga update sa palarong pambansa, nakakuha sa ang pambato sang Western Visayas sang gold medal matapos ginlutos ang pambato sang Calabarzon sa tanding match sang Pinkak Silat. Ginkilala ang tiglawas nga si Blue Corner Elmar Lloyd Hinova, tumandok sang Kawayan Negros Occidental. Naibulaan nga nasamit kahampang ang ginihiwat sa Robinsons Mall, Ilocos Norte, sini nga aga, Mayo 29. Sa dugang balita, ginahingyo ni Iloilo City Mayor Jerry Petrenya sa mga Ilonggo nga untatan na ang pag-share o kon pag-repost sa mga content ni Yulin Castro o kon mas kilala nga yubab nga naghatag sang iya review sa isa ka local coffee shop sa Iloilo City. Suro sa alkalde nga ang pagpalapta sa mga negatibo kag masakit nga mga tinaga ang hindi pamatasan sang isa ka Ilonggo. Dugang pa sang alkalde nga ang pag-share o kon pag-repost sang video ni Yulin ang mas nagapalala sang issue. Matandaan nga nag-viral ang video sa social media sang nasambitan nga content creator. Sa riin gintawag niya nga tabang o kon lasay ang mapagkaon nga ilagin bakal sa coffee break nga isa ka local coffee shops kag o kon kag may pamuyayaw pa sa punta sang nasambit nga video. Ang masulod naman nga mga balita nga inyong mabatian, igadulong sa kalwan sang Klinika DTX 500 ang Palaya Leaves with the sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sa kagabihon, para nga mangin mahamuok ang katulogon, mag Klinika DTX 500 adlaw-adlaw.
Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatiang ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, Li Superior Antioxidant. Ginpatag ni alias Michael ang ginatudlo ulihi nga kaupod ni Hinson Latuza Libuna nga nasapuan patay sa isa ka masiot nga bahin sa barangay Barrio Kalinog, Iloilo, Mayo 28 sa aga kag yara na sa advanced state of decomposition nga wala ini sang kahilabtanan sa natabo nga krimen. Nagpabutyag ini sang iya hibunot sa interview sang K5 News FM Iloilo nga hindi kuntani pag-i-insist sang pamilya ang biktima nga siya ang may kahilabtanan sa pagpatay kay Hinson nga wala sang proof kag wala napaidalom sa eksakto nga proseso. Handa naman ini nga mag-coordinate sa mga kapulisan agud nga mapadasig ang investigasyon amuman nga sabton ang tanan nga palamangkutanon nga kinahanglan agud nga matagan sa hustisya ang kamatayon sang biktima. Sa aton pinakauli nga balita lokal, hindi mabaton kag nagasinggitan sang hostisya ang iloy ni Hinson Latuza Libuna, ang miyembro sang LGBTQ nga nasapuan nga yaranas sa advanced state of decomposition sa may barangay Barrio Kalinog, Iloilo, Mayo 28 sang aga. Sa interview sang K5 News FM kay Hazel Latuza Libuna, 43 anyos, iloy sang biktima, ginpayag sini nga hindi niya maintindihan kung nga ginhimo ini sa iya anak kag kung ano ang sala sini bangod sa iya ihibalo. Si Hinson ang isa ka mabuot nga sa isang tao kag anak. Nahibaloan nga kamagulangan nga anak si Hinson sang 3 ka mga mag-ulutod. Hindi man siri maralagway ang inabatyagan bilang isa ka iloy sa naagom nga makahalunusbo nga hitabo o kon krimen nga naagom sang biktima. Nagahingyo man ini sa kung sino man ang maluoy sa iya kag nakakita sa ulihi nga upod sang iya anak. Amo man kung sino ang upod sini bago matabo ang krimen nga kabay pa nga matandog ang ila konsensya o kon balatyagon kag magbulig agud maghatag ang hustisya o kon mahatagan sang hustisya nga nagakadapat para kay Hinson. Sa karon, nagapadayon pa ang investigasyon sang otoridad sa krimen kag ginahibaluman ang sospek sa nasambit nga krimen. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:17. Balitang National. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita nasyonal, ginadulong naman sa kaluwan sang klinika DTX 5 or Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi ka maghamis ang kutis, magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit, kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita nasyonal, gin-appoint bilang bago nga Solicitor General sang pungsod si University of the Philippines College of Law din Darlene Berberabi subong adlaw Mayo 29. Ini ang ginkumpirmar sa iya pagtalusan sa pwesto nga si Chief Government Lawyer Minardo Guevara kasunod sa iya nga pagsumiter sang resignation sang Mayo 23. Naibalaan nga si Berberabi anangin din sang UP College of Law sang tuig 2023 kag siya man ang nagserve bilang Chief Executive Officer sang Pag-ibig Fund humalin sang 2010. Sa piyak nga bahin, ginanunsyo sang palasyo bilang bago nga Commission on Higher Education o CHED Commissioner si Shirley Agrupis. Pagatalusan ni Agrupis si Prospero de Vera III bilang chairperson. Ang nasambit nga development ang nahuman isa ka semana matapos si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagpatawag o nagmando sang courtesy resignation sa iya mga cabinet secretaries. Ang dugang pagid nga mga balita nga inyo mabatian igadulong naman sa kalawan sang Klinika DioFresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat magamit sang Klinika DioFresh Dio Roll-On para preska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sa aton sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong barhas. Klinika DioFresh, the natural Dio Roll-On.
Handa nga magbulig ang Philippine National Police o kung PNP sa Department of Justice kung makabalik na sa pungsod si Anay Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arniteves Jr. Suno kay PNP Chief General Romel Marbel nga wala sila sang ideya sa ginahimo nga preparasyon sang DOJ apang sigurado ini nga gilayon sila nga magabulig kung makaabot na sa pungsod si Teves. Magluwas sa PNP escorts, preparado naman ang ila custodial facility. Madumduman nga sinila mga Martes ang kagahon sang ginaresto si Teves sa balay sini sa Dili, Timor-Leste. Hindi naman matag sa DOJ kung nga ginaresto si Teves bawal nga mahimo ini nga undocumented foreigner matapos nga makanselar ang passport o kung ang extradition request sa Pilipinas sa Timor-Leste. Nagapangatubang sa karon sang kaso si Teves matapos ngini ang ginatudlo nga yar sa likod sang pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Sa aton pinakauli nga balita nasyonal, yara na sa karon sa kustodiya sang Department of Social Welfare and Development kan DSWD ang babayi nga nag-viral matapos nga nakita ini nga nagwa sa drainage sa kilid sang kalsada sa Makati City. Sunod sa DSWD, ginkilala ang nasambit nga babayi nga si Bibe kag nag-abot ini sa ila pag-abot sa processing center sa Pasay City kay inasang aga Mayo 29. Isa ka adlaw matapos nila ini makita kag maistorya. Pahayag naman sang kapulisan ginapatihan nga isa ka taong grasa si Bibe kag masami nga nagapahuway sa mga kanal malapit sa Makati Medical Center. Nahibaluan nga nag-viral ang ining babae sa social media matapos ni makuhaan sang litrato nga nagamala o kung nagamala sa dako sa isa ka drainage sa Makati las 4:16 sang hapon sang Lunes nga adlaw. Balita International. Sa detalye naman banwa sa aton balita international, builog naman nga ginadulong sa kalwan sa extend the food supplement for men with Maka and Clavo Huasca sa mga termilang ginakapoy, madasig kapuyon, mga maluyan ang tuhod, mag-extend the food supplement for men. Ang extend the food supplement for men nagapaayos ang blood circulation kag bastante ini sa amino acids para nga may kusog pa sa extra energy, extra kusog kag kabakod. Extend the food supplement for men. Nagpahayag ang Germany nga handa sila nga magbulig sa Ukraine sa paghimos nila sang mga long-range missiles. Ginpahayag ni German Chancellor Friedrich Merz ang plano sa personal niya nga ginistorya si Ukraine President Volodymyr Zelensky. Ang nasambit nga long-range missiles ang paggagamiton agud nga depensahan ang kaugalingon sini nga pungsod batok sa pag-atake sang Russia. Si Merz ang nagpungko sa pwesto subong nga bulan ang nagsaad nga iya suportahan ang Ukraine. Sa dugang balita sa luwasang pungsod, nanginmadi na lagon nga nalunsyar sang China ang Tianwen-2 spacecraft sang Miyerkules sang kaagahon bilang kabahin sang unang misyon sang pungsod nga magkuha sa mga bayo kon panapton o kon sa mga bayo gikan sa isa ka malapit nga asteroid. Nagalupad ang Long March 3B rocket gikan sa Xichang Satellite Launch Center. Grabanta 1:31 sang kaagahon local time. Dala ang robotic probe nga magapadulong sa asteroid nga ginatawag 469219 kamo Walewa nga may kalayon nga 10 million miles gikan sa Earth. Ang misyon ng kabahin sa madasig nga pagpalapnag sang space program sang China nga lakip na ang pag-abot sang robot sa likod sang bulan, pagtukod sang kaugalingon nga space station kag plano nga magpadala sang tao sa bulan bago ang tuig 2030. Balita Sports. Sa detalye naman banwa sa aton balita sa patag sang hinampang ginadulong sa kalwan sang Clinicas for Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, Clinicas for Biotics nagabulig ginitinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Clinicas for Biotics, the fortified probiotics.
Game tapos na sa Oklahoma City Thunder ang serye kontra sa Minnesota Timberwolves sa Western Conference Finals Game 5 sa score nga 124-94 nga may 30 puntos nga abanse. Wala nagliwat ang performance ni Shai Gilgeous-Alexander nga may 34 puntos, giginsunda naman ni Chet Holmgren nga may 22 puntos, Jaren Williams 19 puntos, agud tambakan ang Wolves. Wala naman napuslan ang 24 puntos ni Julius Randle nga kag 19 puntos ni Anthony Edwards, agud nga dalon sa kadalagaan ang ila team nga kuntani mahimo pa nga maglabot sa Game 6. Sa karon advance na sa finals ang Thunder kung sa diin pag-atubangon nila ang magdaog sa tunga sa New York Knicks kag Indiana Pacers kung sa diin mayara naman sa 3-1 win-loss record pabor sa Pacers. Balitang Entertainment. Sa aton balita sa patagsang showbiz, viral sa karon sa social media ang reklamo nga ginpasaka ni Mrs. Nikki Benitez batok sa iya banang nga si Bacolod City Mayor Albi Benitez bangod sa ginapahayag paglapas ni sa Section 5 sang Republic Act 9262 o kanang Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Sa formal nga reklamo, naulamid ang pangalan sang sikat nga aktres kag vlogger nga si Ivana Alawi nga ginapahayag kirida sang alkalde. Kun madumduman nga sang tuig 2024 nakitaan nga magkaupod si Ivana kay Mayor Albi sa isa ka airport sa Pungsod, Japan. Depensa naman sang duwa nga natsyempohan lang nga magkaupod sila sa amo nga lugar. Sa karon wala pa sang ginpagwa nga opisyal nga pahayag si Mayor Albi. Amo man ang aktres kag vlogger nga si Ivana Alawi may kaangtanan sa nasambit nga issue. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita, sa Salmo 145:18-19 nagasiling, malapit ka Ginoo sa tanan nga nagapanawag sa imo sing sincero. Ginahatag mo ang ginahandom sa mga nagatahod sa imo, ginapamatian mo ang ila pagpanawag kag ginluwas mo sila. Philippine Standard Time, alas 6:27. Gagamay ito ba ang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, good evening sa aton nga mga suki nga tagpalamati dira kay Mami Immaculate sa Distrito Sang La Paz. Sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2 sa WVTC headed by their Chairman Mr. Boyat Parcon, ila General Manager Mr. Hali Alcarte. Sa K5 Taxi Patrollers, maayad-ayad gid nga gabi. Mga ka-K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa among official social media pages. Ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Makitaan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, at of course, sa amon nga TikTok account. Magasunod sa diligid lamang malugay ang palatuntunan tinig ng reformasyon. Kagangaton mga palatuntunan sa gabi. Alas 7 to 9 ang programa K5 Phone Pal upod kay K5 Troitisoy. Alas 9:30 to 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 Kim Kaluyo. Kagangaton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 to 4:30 sa hapon. Sa ngalan, sang bugos nga puwersa, sang K5 News Center. Sa gihapon, kami ang inyong mga tagbalita ini si K5, Sani Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ini si K5, Kim Montaño Kaluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. K5 News FM. Ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Clinicas 4 Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro.
Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. DTX Beauty Soap. Hi, ako si Roslyn, isa ka model. Kung kapangita ka mo sang effective nga skincare, gina-recommend ko gid ang DTX Beauty Soap. Para mas younger looking ang panit, mag DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Mabakan sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa budig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputik gid ako nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakan sa mga butika. Ang bana ko, MVP sa basketball. Sagad mag-dribble. Sagad-sagad pag niya mag-shoot. Pero wag ka. Bisan ka po na sa hambang, may oras gid kami para sa amon game. Nga duha. Kay balaan mo, naka-extend. Food supplement for men si Darling. Extend Food Supplement for Men. May maka, kag lavo waska. Nga nagapataas ang enerhiya, kag stamina sa lawas. Para sa mas astig nga performance. Ga! I-shoot na ga! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Standard Time, alas 6:32 sa gabi. Yapa, puno ng pagmamahal at kaligayahan. Ngunit, dahil sa kasalanan, ang sanlibutan at ang mga nanananahan dito ay lubhang napasama. Makikita natin ito sa kalikasan, sa kalagayan ng mga pamilya, at gayon din sa moral at espiritual na kalagayan ng sangkatauhan. Ang Diyos ba ay nagpabaya lamang dito? Hindi ba siya naawa sa ating kalagayan? Ang Diyos ay naawa sa atin, mga kapatid, kahit sa mga panira ng kaaway, dahil sa pag-ibig at awa ng Diyos. Siya ay nagtayo ng mga reformador sa bawat panahon. At ngayon, narito ang tinig ng reformasyon. Tinig ng reformasyon. Ang programang naghahatid sa inyo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pamamagitan ni Panginoong Hesukristo. Tinig ng reformasyon. At ngayon, narito ang inyong lingkod. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love and may we all. Good evening sa tanan ng mga katuran. Sige hapon, dalayaw ng Diyos sini nga kagabihon. Bangod siya nga gugma sa kadaysa sa aton. Kamong tanan nga nagpupul sa aton nga plantunan, mayong gabi. Sa tanan man nga mga nagpupul sa aton sa live streaming, mayong gabi sa tanan. Nakita ko man diri ang Magic Eye. So mayong nga gabi kag pasalamatan tang Diyos sa iyang pagpupul sa aton, pagprotektar. Din pa kamaayo kita sining gabihon kag aton siya nga dayawon, pasalamatan sa tanan nga pagkamaayo nga aton nga nabaton halin sa iya. So sa sining nga gabihon aton nga padayonon ang aton nga palatuntunan agud nga sa gihapon kamo tanan gina-welcome ta ari diri si Sir Edmar Liquinya. Mayong gabi man. Dayon Sister Hudlo Montana, mayong gabi man. Musta diri ka nagali sa Iloilo sa aga program. Wala ka na sa Bacolod. Taga diin ka man ga-feedback. Sige, so salamat sa mga nagapamati, no? Sige, wala na. Okay. Okay na gid. Salamat gid Engineer Lawrence Soliman. So, nag-feedback. Okay, sige, mayo. Salamat sa nag-monitor kay ato nakita diri
Now, salamat gid Sir Hudlom, no? Kay nagapamati kagali permi. Kay nakalipara ka nga ari na kita si Iloilo. Kay sang una siguro gapamati ka man permi dito sa Bacolod. Salamat gid sa pagpamati. K5 Pasig, maayong gabi man sa inyo, taga Pasig City, maayong gabi tanan. And ang maayong gabi man ang ara dito sa Tibiao or dito man sa Rojas, maayong gabi na tanan. So, kamong tanan, sige na siling na naton, welcome gid sa aton nga platutunan. Kag anong galito ang aton nga moto diri? Pasalamatan ang Ginoo kay katsat ko ganitong taga Kamangkalan. Si Madam Merna Hambre, katsat ko siya. Kay kaluluoy gitok gay na sa dito sa Hilamunan. Sa Hilamunan Kamangkalan kanina sa udto kaluluoy gitong magtiayon. Nagsakay sila sa ilang motor. Pagkatapos ginobertikan sila sa isa ka dump truck kag nasagi ang manibela sa motor. Kaluluoy gid ang asawahon ngaman kay natalbog siya dayon pag kahulog niya dito pang ginlapakan sa grabe man tong dump truck kay 10 wheelers mangguro to daw 10 wheelers man ito muna nga maigid nga pagkawasak daw sa ulo baw. Anong point diri ang aton nga ginkinahanglan permi ang proteksyon sa Ginoo. Way gid kita kabalo o way kita kabalo nga ang lain-lain nga mga disgrasya diri sa kalibutan kung kisa kung hindi kita gani nakaangot sa Ginoo amo na nga permitan ginasiling diri nga dumdumon tagid permi kay ang aton nga kasiguruhan sa sini nga kabuhi amo lang gid ang Ginoo. Din ka man magadto sa imong buluhaton mga helikoton sa kabuhi, private man ang business or empleyado ka man, kabalo kita. O kaangay sa halimbawa sa ako na lang. Mag-program kita diri halin pa ko sa uton, 3 rides. O kung kisa 4 rides pa. Kay masakay ka pa tricycle, dayon masakay ka dito sa Pitsi, pagkadto sa Mohon Terminal. Dayon masakay ka naman liwat pagkadto sa Atrium. Dayon halin dito sa Atrium manaog na ko diri dayon sa tubangan sa K5. Kay amo man ni maayo man siya nga ruta. Sa una lain to nga ruta ko maglakat pa ko dito halin sa plaza. Diri Plaza Haro. Pero subong may nag-guide sa akon nga pwede na sakyan mo muna adi pasalamatan ko mga kautoran kay nga man amat-amat kita diri medyo nag-guidean nga bisan mag-commute kita kada adlaw sa aton nga lakat sa aton panlakaton amo na makotoran nga ginasiling naton diri pirmi nga ang aton kasiguruhan ara lang sa Ginoo. Amo na nga pasalamatan tang Ginoo dayawon ta siya kay siya gid lang ang aton nga kasiguruhan. Okay, sige sir. So si Sir Aisa Ahmad o si Madam Aisa Ahmad may gabi man sa imo. So, arin ako pastor sa Iloilo. Followers ako halin sang Radyo Bandera pa sa Takuling. Ay, taga Takuling kagali sa una. Sa Barangay Hilamunan. Okay, sige. Sa Barangay Hilamunan ko. Tos Kabangkalan. Si Pastor natabo. O gani, Barangay Hilamunan. Pwerte kaluluo ito. Muna nga nakita siguro ninyo. Ginpost man to. Ang K5 Kabangkalan. Ginpost man to nila. Dayon dito nabasa ko ang caption. Kaluluoy gid sa natabo. 49 anyos ang babae, 58 anyos naman ang driver sang dump truck. O ato na kita na siya. Muna nga kon aton nga pinsaron maayo, wala sila paminsaron, maayo pa siguro nila nga paghalin sila balay, istoryahan ay o sa mga anak man o sino man ang ilang kaistorya, dayon golpeada lang. So sabagay, lain-lain man ang atong destinasyon. Pero ang importante lang kung nakaangot kita pirmi sa Ginoo, mapatay man kita umabuhi, suno kay Apostol Pablo, mabasa tayo siya Kapitulo 14 sa Roma, mabuhi man kita umapatay, basta iya lang kita sa Ginoo, wala problema. Ang problema pagid kung hindi nakahinulsol, baw, kadelikado. Sige, nagkampanyar to, okay, sakto, sir.
So, kay nangampanyar tan ito sila. Inabalang kung hindi naka-intindi mga Cebuanos ng kampanyar, inabalang nakikilibing kung mga Tagalog, nakikilibing sila. Ang problema lang, kay sila naman ang ginasunod. Kaluloy. Sige. So, Barangay Balabago. Okay, Haro, Iloilo. Ay, sige. Happy birthday, Kake5 James Andico Cordoba. May 29, 2025, Barangay Balabago, Haro, Iloilo City. So, halin ni siya kay Sir Benji Asturias. Sige, sir. Pamati man siguro sa mong, o gaya na pa siguro. Kung imon nasin gaina sa mga nag-angkor diri, sa nag-program diri, nakita na ang imong post. So, posible na extend na dito kay Sir James Andico Cordoba sa sinigali nga adlaw. Nag-celebrar siya sa iyang birthday. Pila na edad niya, sir, sa Balabago, Haro, Iloilo City. Sige, sir. So, happy birthday, Sir James Andico Cordoba. Now, mo lang nang aton pagpanamyaw sa inyo kay kadasig sa aton nga oras. Basta nga sa ginasiling naton permi diri nga pasalamatan ta pirmi ang Ginoo, dayawon ta siya, dayon indi gid maglakat nga indi mga muyo, ha? Importante, pinaka-importante ang pangamuyo. Nabalang halin gid sa tagipusoon mo nga pangabay kas Ginoo nga tani updan ka man. Anghel nga de la Guardia, may aram kita kada isa yang anghel na Guardia. So matingala na lang kita nga kung kaysa nga ang wala nagguardia ang aton anghel nga de la Guardia. Kay siya man ang aton manugbantay. Siya ang aton security guard. Pero nga ang ginpasugtan, ang Ginoo lang kabalo nga. So damo nga mga kabangdanan ang ang anghel nga de la Guardia hindi siya nagbantay. So ang Ginoo lang nakabalo sina. Muna nga makautoran, makabiyanan, dumdumon ta na siya permi. Amo lang ning aton nga parte sa programa. Mga padumdum bala sa aton espiritual nga kabuhi, ang aton bala relasyon sa Dios nga aton ginalagaran. Kung nag-aalagad kita sa Dios, kay una kita niya gialagaran. Higugmaon ta siya, kay siya ang una naghigugma sa aton. Sunod na sa aton nga mga ginabasa nga mga bersikulo sa Biblia. Basahan ninyo ang Kapitulo 5. Aton mabasa na siya, Kapitulo 4, bersikulo 9 kang 10, sa sulat man ni Apostol Juan, sa 1 Juan, Kapitulo 4. Sige, so malang na ang aton nga pagpanamyaw, kag mga pagbinag-binag sa pulong sa Ginoo, antes kita padayon sa aton nga pagtuon magutoran, makabiyanan, mga muyo, anay kita. Dakilang Diyos, nasa kaitasan po kayo ng mga langit. Sa mga sandali pong ito, muli kaming dumululog sa inyong banal na luklukan at pinasasalamatan po namin inyong dakilang pag-ibig na kami po ay inyong pinatubayan sa buong maghapon, niligtas mula sa lahat ng mga panganib at kapahamakan. Sinapit sa gabing ito at nakapagpatuloy sa palatuntunan tinig ng reformasyon. Pagpalain mo man ang ginagamit na himpilan, K5 News FM Philippines. Higit sa lahat ang CEO Camiloy at kanyang pamilya, nanawa patuloy ang mga papapala na kinakailangan na physical, mental, spiritual, financial, and protection. At pagpalain mo man ang lahat ng mga kawani sa himpilan pong ito mula sa operation manager, lahat ng mga managers at lahat ng mga technicians, mga reporters. Nanawa kami ay laging nakaugnay sa inyo upang kami man ay karapat-dapat sa inyong pagkalinga at proteksyon upang kami ay magkaroon ng kaligtasan sa lahat ng mga kaganapan sa mundong ito. Itong lahat ay misamot dalangin kasamang pagpatawad sa lahat naming mga pagkukulang at pagkakasala laban sa inyo. Sa pamagitan ng matamis na pangalan ng aming Pinoy Jesus. Amen. Sige, so makauturan, makabiyanan. Huwag gid sing liwan ng aton kinahanglan kundi suno sa aton background. People need the Lord. Importante na kayo, ano? Nga kita nga katawhan, labi na kita sa Pilipinas, Christian nation. So kinahanglan gid nato katama ang Ginoo. Now, aton nga ginatunan kagabi, kung nadumduman ninyo nga ang maayong balita ang kamatayon sa aton Ginoong Jesucristo. Nadumduman ninyo mga katuran? Nga ang ginhambal niya nga sa aton ginbasa nga mga bersikulo nga nangin maayong balita ang kamatayon sa aton Ginoong Jesucristo. Kabalo kita nga halin pa sa pagkasala sa aton una nga ginikanan,
agod nga masalbar man or mapatawad man sila sa ila mga sala, naghalad sila sang sapat. Ila patyon ang karniro, ila nga saluron ang dugo, dayon iwisik, paula sa, ang una sa tanan, iula nila sa duta. Dayon, grabe sang una kay samtang maghalad sila, ang sign, mabalaan nila nga ginbaton sila sa Ginoo, kay ang kalayo halin sa langit, amo ang magsunog sa ilang nga ihalad nga sapat. Grabe no? Grabe na. Kag halin na sa panahon pa ni Adan, hasta sa panahon na sa succeeding generation, halin kay Adan, kay Seth, kay Enos, kay Inan, Mahalalel, Jared, Metusela, Lamik, Enoch, Lamik, Noe. Then halin naman kay Noe pagkato kay Abraham, amo na ang ilang mga sistema sa paghalad. Bisan pagani sa panahon ni Elias, samtang nagahalad. Ang pinaka simbolo nga ang tanan gali nga mga sapat nga gila nga ginpatay, ginhalad, labi na sa panahon na sa mga Israelita, lain ang sistema nila kay ila naman nga kihadon ang daw ila nga ang ilang ihaw nga sapat, kanding man siya, karniro man siya, baka man siya. So may mga parte na sa lawas, may organ sa lawas nga ginaseparar na. So lain na ang ilang sitwasyon 2,500 years after Adam sinned. So muna nga ang pinakapunto is ang dugo sa ginula nga sapat, nagasimbolo gali siya sa dugo ni Kristo nga iula man para sa bilog kalibutan. Amo na nga ang iyang kamatayon nangin dako nga maayong balita. Nga maayong balita. Kasi siyempre kung ikaw tani, kita tani, amo ang patyon, kay ang bayad sang sala, amo gani ang kamatayon. So na sa aton ginbasa nga bersikulo kagabi, sa aton mabasa sa 6:23 sa Roma, kag Roma 3:23, the wages of sin is death. So, diri, nabalaan ta nga nangin maayong nga balita gid siya. Muna nga diri nakita ta ang dako nga gugma sang Ginoo. Ngaman, hamak mo na, mas ginpili pa sa Ginoo nga mapatay ang iyang nga bugtong nga anak kaysa kita ang mapatay. Kay total napatay si Kristo na banhaw. 3 days man lang to. Banhaw man siya, balik sa langit. Dito man siya halin sa langit. So bisan siya Dios, nagpakatao, dayon misakripisyo, iya nga na-eksperyensyahan ang tanan nga posibleng ma-eksperyensyahan ta. Kag mas grabe pa ang iya na-eksperyensyahan nga man. Kasi siyempre, hindi basta-basta ilansang sa krus. Kaysa una, ang silot sa mga taong heinous criminal sa panahon sang mga Hudyo, bisapan sa balaon nga Romanhon, kay under naman to sa pagan Rome nga government, ang silot sa heinous criminal is ilansang sa krus. Grabe. Kag suno sa history, from mga 12 to 18 hours approximately antes mapatay ang gilansang sa krus. Pero matingala kita nga ang si Kristo gilansang sa krus, mga pila lang kainuras, kay suno sa Biblia mga alas 3 sa hapon sa adlaw nga Biyernes. Dayon pagtunod sa adlaw, wala na, patay na siya o hindi pa nagtunod ang adlaw, namatay na si Kristo. Sa panahon sang tempo sa ilang evening offering. May ara man sila morning and evening offering. Nang evening nila sang una, hindi pa magtunod ng adlaw, naghalad na sila. So, pila lang kainuras. Nga aman, ang nakapatay kay Kristo, hindi bangod sa kasakit sa iyang nabatyagan, bangod sa ang ginlansang kamot kag tiil, tapos, tong sa gintusok ang iyang kilid, iyang tigiliran, tosok sang sibat. Ano nang sibat? Silunggo. Sana sibat. So, patay na siya. Suno sa history, bangod kay si Kristo gali, grabe nga konsumisyon. Itong ihambal niya nga, Diyos ko, nga ang ginbayaan mo ako. Nga man, kay sang diri siya sa kalibutan, makotoran, kung aton nga pensaron maayo, diri sa kalibutan,
kung ang tao magkonsumisyon, makarjak siya, masobrahan ang iya kasubo. Kaya nga man, perti kasubo ni Kristo sa sala sa sini nga kalibutan. Pertigid, nga man, ikaduha, bangod kay ang sala sa bilog kalibutan, patong sa iya. Patong sa iya. Muna nga, terrible. Muna nga diri, kung wala si Jesus na patay para sa aton mga sala, bisan pa maghinulsol kita, wala gid sing kapatawaran. Tuod mo na siya. Kung hindi si Kristo na patay, bisan ano pa nimo hinulsol, walay kapatawaran. Nga man, kay siyempre, si Kristo man siya man ang mediator. Kaya diri aton mabasa, na wala gid sing kapatawaran, kay wala sing kapatawaran sang sala kung wala sing pagpaagas sang dugo. So without shedding of blood, there is no remission of sin. Suno sa Hebrehanon 9:22. Kung wala pag-ula sang dugo, wala mga kautoran ding kapatawaran. Ginsulat na sa Hebrehanon 9:22. Apang bangod naghalad na si Jesus sang iya dugo para sa kapatawaran sang mga sala, Mateo 26:28. Kung ikumpisal naton ang aton mga sala, isugid ta, magtuad kita, dayon mapatawad. Pero kondisyon, dapat man nga maguntat kita pagpagkasala. Okay, dapat untaton tagid siya. Kung nakabalaw na kita nga naglapas kita, nakasala kita, ay di dapat maguntat man kita. Ngaman, kay kung sige kita pagkasala, si pagkasala, ang matabo makaturan parehas gaina tong balita nga dito sa Kabangkalan, Hilamunan, Kabangkalan, Barangay Hilamunan. Dayon nalapakan sang dump truck na patay. Halimbawa kung itaw siya kay nulsol, hindi kita magsalig nga may ara mga mga muyo nga tani, ang ara sa purgatorio makalabot sa langit. Hindi na siya sigurado. Kay kung Biblia ang aton basihan, wala maghanbal ang Biblia nga pangadjian ta ang tao nga nakasala nga wala makinulsol nga makakadto siya sa langit. Way na siya. Pero ang tradisyon amo na ang ginhambal. Pero tradisyon lang na siya. Way na siya kasiguruhan. Nga man, kung baga kung kwarta ang aton istoryahon kung negosyo, kaangay sa negosyo, mga kautoran, may discrepancy na siya nga pagtuo. Nga man, ilaragway ko sa inyo. Halimbawa, kita tanan tao sa bilog kalibutan, more than 8 billion. Dayon, ako ang katapusan nga napatay. Ako na lang. Ako na lang katapusan napatay. Bisan tigaw lang na. Amot malon, patay na ang tanan. Luwa sa akon. Karon, sige ko pangamuyo sa mga nauna sa akon nga napatay. Bisan ano pa ilang hinimuan. Kay ara sila sa purgatorio. Dayon, bangod kay sige ko pangamuyo, nakalabot sila sa langit. Karon kay ako, si Carlos Estrella Sr. o Sr. Estrella, ang natabo kay pasaway man. Hindi man kaayo buot, hindi man kaayo dautan or malaot. Dayon, ano matabo? Diin ko ibutang sa purgatorio. Ay sino mga muyo sa akon? Huwag na mga muyo. Ang pamangkot mauturan, makalabot pa bala sa langit? Hindi na. Kung amo na ang kamataoran. Pero kay, sa ginasiling ko na, hindi gali kita magkumpiyansa. Kaya walay ebidensya, walay kamatauran halin sa Biblia nga, magsalig lang kita sa pangamuyo. Amo na ang andari ang Biblia, naghambal gid pirmi nga kinahanglan kita maginulsol. Bangod nga naghalad na si Kristo sa iya dugo para sa kapatawaran sa mga sala. Kung ikumpisal or ituad ta ang aton mga sala, matutom kag matarong siya nga magapatawad sa aton kag magatinlo sa aton gikan sa tanan nga kalautan. 1 Juan 1:9. Mana nga ginbuhin niya kita sa pagkaulipon sang sala kag Satanas, kag ginhimo kita nga mga anak sang gingharian ni Kristo. Amo na kanami mga kautoran. Kay kung basahon ta halimbawa, basahon ta ang kapitulo 6 sa Roma. Lantaon kung may ara ka mo Biblia, pwede nga updan niyo ko sa pagbasa. Kapitulo 6, versikulo 22, perti kanami diri ang sequence nga gingamit ni Apostol Pablo nga halimbawa
Nga naman, tungod kay naghambal siya diri sa Kapitulo 6, versikulo 22, nga amo niya ang aton mabasa, basahon ta. Hambal niya diri, pero karon nahilway na kamo sa sala, kag mga ulipon na kamo sang Dios. Ang kayuhan nga inyo nabaton amo ang kabuhi nga nahalad sing bug-o sa Dios, kag ang resulta sini amo ang kabuhi nga wala sing katapusan. So ang sa English hambal diri, now you are free from sin and bound and become servants of God. And the fruit is unto holiness or sanctification, and the end is eternal life. Grabe ang sequence nga pagkahambal diri. Nga man, sang nagahinulsol kita, sang nag-stop kita sa pagpakasala, di ba? Sa nag-untat kita paghimo sala, untat kita paglapas sa sugo sa Ginoo sa iya kaubuton, dayon ginkumpisalta ang aton nga sala, ginpatawad kita. Sang ginpatawad kita sa Ginoo, imbes nga kita kaaway tani sa Ginoo, kung aton basahon ang Roma 5 versikulo 10, imbes nga kita kaaway, ginkamig kita nga iya nga amigo. Ginkamig kita niya nga mga anak na ama, anak bangod sa pagtuo kag pagbaton kay Kristo. Tuno sa Juan 1 versikulo 12. Tanan nga nagbaton sa iya, ang tanan nga nagatuo sa iya, ginkamig na niya nga anak. So, ang natabo, nangin anak na kita sang Ginoo. Kag ang bunga amo ang pagkabalaan. Amot tambalon sa mga hinimuan ta nga hindi na malain subangan sa Ginoo, ginkabig ka nga balaan kaangay kay Adan sang hindi pa si Adan nakasala. Balaan man siya. So sinless man si Adan nung siya sang himo siya sang Ginoo, gintugas siya. Dayon amo na ang bunga pagkabalaan, kag ang resulta amo ang kinabuhi or kabuhi nga walay katapusan. Do kanami sa sequence. Amo na katawran dumdumon ta ni Permi. Manang diri sa aton jutay nga pagtuon, pinagi sa mapulong sa Ginoo. Amo ni ang dako nga pribilehiyo. Dako nga pribilehiyo sa kadasa sa aton. Manggaranon ka man, pigado ka man, bisan ano ay murasa, ang Ginoo walay pinilian. Ang tanan parehas lang ang pribilehiyo. Pribilehiyo nga makabaton sa kabuhi nga walay katapusan, pribilehiyo nga mapatawad sa tanan nga mga sala. Lamang ang aton gali nga oras naubos na. Kamay pa ang Ginoo magpakamayo sa gihapon sa mga pulong niya, magapakamayo man sa aton nga tanan. Tapuson ta siya sa nubo nga pangamuyo. Mapagpalat mahabagi naming Panginoong Diyos, muli kaming dumudulog sa banal na luklukan at pinasalamatan po namin yung kailang pag-ibig. Maraming salamat po sa pagkakataon na kung saan nakabulay-bulay po kami sa ilang mga parte ng inyong banal na mga salita. Pagpalain mo mga nakikinig sa radyo, pagpalain mo man ang mga nood sa Facebook, here in Philippines and even abroad. Pagpalain mo ginagamit na impilan kay 5 News FM Philippines. At higit sa lahat ang CEO Camiloy at kanyang pamilya. Napatuloy nawa ang mga pagpapala, hindi lamang sa kanya kundi sa aming lahat. Ang pagpapala na physical, mental, spiritual, financial, and protection. Patawarin mo lamang kami sa lahat naming pagkukulang at pagkasala laban sa inyo. Sa magitan ng matamis ang pangalan ng Pinoy-Jesus. Amen. So, pasensya na, hindi ko na nabasa ang inyong iban. Dari, kay Dari, gin-post Dari, pakilala si Sir Benji Asturias. So, listeners na radyo, mga sige, so basta kamo tanan welcome gid sa atong palatunan. So para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Inyong napakinggan ang tinig ng reformasyon.